Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabataan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Lalaki nga sakay sa motorsiklo patay matapos gintino sa riding in tandem kay nasang udto. Bugos ka Western Visayas, ginpay dalom sa state of calamity. Kakulang sa manunudlo kag pulukuan, nagsugatan sa pagbalik sang full face-to-face classes sa public school. Kaso sa typhoid fever sa Negros Occidental, mas sobra na sa 600, anom ang patay. Kag sa good vibes, may bisita ka bala. Di na mga lugar nga pwede kantuan nga malapit lang. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Baguio Queenie ang isa na lang ka low pressure area pero magadalas ang pag-ulan. Las 3 kay nasang kaagahon, LPA na lang subong ang Baguio nga Queenie sadto nga yara sa 355 kilometers east-southeast sang hinatuan Surigao del Sur. Ang active tropical cyclone sagwa naman sang PAR nga si Paeng as of 3 a.m. kaina sang aga ang yara na sa 640 kilometers west sang Itbayat, Batanes nga may kabaspugon nga 110 kilometers per hour kag madlos nga 120 kilometers per hour. Ang Eastern Visayas, Caraga kag Davao Region makaeksperyensya sa maulanon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang trough sang LPA. Posible man ang pagluntad sang baha kag landslide. Ang iban pa nga bahin sang pungsod Pilipinas nga nagalakip sang isla sang Negros ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka-laka nga pag-ulan kag pagpanaguob kag posible man nga magresulta sa baha kag landslide. Sa number 9, magapabilin nga mandatory sa gihapon na paggamit ng face mask sa mga talatapaan sa gobyerno probinsyal. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga iyang igalakip sa executive order nga ipapanaog angot sa pagpabilin sa probinsya sa alert level 2 sumugod Nobyembre 1 tubtub 15 base sa gipagawa nga mando sa Department of Health. Bisan pa nga voluntary na ang paggamit ng face mask sa outdoors kag indoors nga nagalakip sang exceptions, nagapati si Lacson nga may autonomy ang local government unit gani sarang mapatuman ang mandatory nga paggamit ng face mask sa mga provincial government offices. Nagasaka panaog ang kaso sa COVID sa probinsya. Sa November 1 nga report sa Provincial Incident Management Team, 140 ang active COVID cases. Kuni paanggid naman sa nagligad nga bulan sunod sa gobernador, sumugod sa bulan sa Oktubre tubtob sa karon mataas ang occupancy rate sa Cadiz District Hospital nga amo ang designated hospital. Masobra sa 80 ka mga COVID beds ay nagamit pero sarang naman ini ma-expand tubtob isa ka gatos. What's the effect of alert level 2? It just reminds us that the COVID is very much around. No? What makes it difficult is that the national government is already allowing the voluntary use of face masks inside. Okay. In my executive order, I will specifically say that in all dealings inside a provincial government building, face mask is mandatory. So muna lang, alert level 2 will tell us to continue to be vigilant. But again, our numbers are going up, now it's going down. Sa number 8, libre nga school supplies ang ginsugura na panagtag sang syudad sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod. Gindeliver na sang supplier ang kinarton ng mga school supplies sa Bacolod sang aga. Hindi kasubong sa nagligad, wala sa ngalan kag litrato sang politiko ang mga notebook magluwas lang sa seal sang local government unit. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sa Committee on Education, masobra sa 14 million pesos ang gingamit nga pondo para sa mga notebooks, mga lapis kag ballpen kag iban pa nga ihatag sa malapit 74,000 ka mga estudyante sa preschool tubtub grade 6. Dungan sa pagbalik sang full face-to-face classes ang pagpanagtag sang libre nga school supply sa mga estudyante.
inspeksyonon pa ni isang GSO, and then after inspection, amo na pag pwede na nato ma-release. Sa number 7, sa Banwa San Salvador Benedicto, bangod sang inaway sa duta, magtiyo naglabanay, tiyo patay. Puno sang pilas ang guya pati na ang liog sang 62 anyos nga si Melchizedek Baroy matapos inigin labo sa iyang hinablo sang Lunes sa barangay Bago sa Don Salvador Benedicto. Ang sospek amo si Edimar Baroy. Sa investigasyon sa PNP, yara lang sa ilang nga uma ang magtiyo sang hinali na lang sila nagbaysay. Away sa duta ang ginalantaw nga ugat sang away suno sa PNP. Dito naglabanay ang magtiyo kung saan napatay sang hinablo sa iya sining nga tiyo nga madamo sang pilas sa ulo kag liog tugas sang pagpanglabo. Pilason man ang sospek sa pagpanglabo kag karon ginabulong sa ospital. Sa number 6, duha ka ginaalagar NPA patay sa sunod-sunod nga engkwentro sa Gihulngan City, Negros Oriental. Duha ka miyembro sang New People's Army ang kumpirmado nga patay sa sunod-sunod nga engkwentro nga nagluntad sa Gihulngan City. Sang Sabado, nagluntad ang unang engkwentro sa Barangay Planas kung sa diin ginabulubanta 20 ka NPA members ang nakaengkwentro sa tropa sang 62nd Infantry Battalion. Pagkaligad sa pila ka oras liwat nga nag-engkwentro sa Barangay Buena Vista. Dito na-recover ang bangkay sang unang nga napatay nga NPA nga amo si Michael Asuncion. Sang Lunes naman na diskubrihan ang bangkay sang isa man ka NPA nga napatay nga amo si Marlon Albino. May engkwentro man liwat nga nagluntad sang Lunes sang gabi kag sang kahapon sang hapon apang wala man sang may na report nga napatay sa duha ka mga engkwentro. Ginpahayag naman ni Gihulngan Mayor Filomeno Reyes nga wala sang dapat ikahadlok ang publiko bangod under control na ini sa otoridad kag sila ang handa man nga magbulig sa mga apektado nga mga pumuluyo. Sa number 5, lalaki nga sakay sa motorsiklo patay matapos gintiro sa riding in tandem sa highway sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Sinila mga udto. May report si Marcian Muyko. Nakuha sa CCTV ang pagtumbas ng isa ka lalaki gikan sa ginasakyan nga motorsiklo sining hapon sa dalan Araneta sa Barangay Tangub sa Bacolod. Kita naman sa video nga kuha ni Cherry May Picchio nga yara na nagahigda sa tunga sang dalan ng biktima. 4 kalupok sang balang ilang nga nabatian suno kay Picchio. Ginkumpirma naman ni Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, nga dead on arrival sa ospital ang biktima. Siya ang ginkilala nga si Jerry Gasendo. Suno kay Puerto, gikan sur padulong norte nga bahin sang dalan Araneta si Gasendo sakay sa iya motor sang siya ang ginlutang sang riding in tandem nga nagasunod sa iya. Ano nalantaw niyo subong motibo, sir? Base kon personal grudge ang mga initial. Mabala na karon ang iwakaron dito para ma-test ano to ang motibo kit ma-interview ng pamilya. Padayon pa karon ng investigasyon sang PNP kag pagkibalo kung anong background sang ginpatay nga biktima. Marcian Muyko para sa DGCast Negros. Sa number 4, OFW nga ginalagar ginmaltrato sang amo sa Kuwait ang nakapauli na sa Bago City. Matapos matagaan atensyon sang Overseas Workers Welfare Administration na tigayo na nga nakapauli ang OFW nga si Hani Idem sa Bago City sang Lunes. Ang local government unit amo ang nangita man sa nga paagi agud mabayaran ang iya ticket halin sa Manila. Oktubre 29 sang nagbiyahe si Idem halin sa Kuwait matapos man maglaya sa balay sang iya amo nga iya ginaalagar nagakastigo sa iya. Handom ni Idem nga makabulig sa iya pamilya nga malampuwasan ang kapigaduhon apang napaslawan siya. Nagalaom siya karon sa bulig pinansyal halin sa natungdan nga ahensya sang gobyerno kag sa LGU. Sa number 3, typhoid fever cases sa Negros Occidental nagdangat na sa masobra 600 kag 6 ang napatay. Samtang cholera cases nagdangat naman sa 20. Sa report sa Provincial Health Office sa Quarterly Health Board Meeting, 623 ang typhoid fever cases sa Negros Occidental humalin sang Enero. 6 ang napatay. Ang pinakauli nga kaso na record sa tuong Oktubre 21.
29 sa 31 ka mga LGU ang apektado sa typhoid fever sulo sa kay PHO. Sulo sa kay Dr. Ernel Tumimbang, kasubong sang kolera, mahigko nga tubig kag pagkaon ang ginatunaan sang typhoid fever. Samtang nagdangat na sa 20 ang cholera cases sa Negros Occidental kung saan duha ang napatay. Isa ka 3 ka tuig nga bata suno sa kay Tumimbang ang pinakaulihi nga apektado sang kolera. Samtang may 457 naman ka mga na-record nga acute gastroenteritis sa probinsya nga nag-apekto naman sa 11 ka mga banwa kang syudad. Sa amo nga pagsinapol, gintukod ang Provincial Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee. Ini magabudig sa mga LGU sa pagpatukod man sa kaugalingon sini nga mga monitoring committees. Sa 31 ka mga banwa kang syudad, 11 lamang ang may mga monitoring committee. I was surprised with the report today that as early as January this year there was already a typhoid case. And there are now total of 6. And it's the same, and the cause of typhoid is the same as cholera. No? So, well, obviously, we have to be concerned also of the typhoid cases. We push for the creation not only of water monitoring but food and waterborne monitoring, quality monitoring system. So that means it covers ang ato mga food and water. Amo na siyang gin-push. Then gibutangan siyang functionality na dapat ini ma-monitor siya sa each and every LGUs nga may hara committee, maangot man sa committee sa each and every LGUs. Sa number 2, Western Visayas ang ginpaidalom sa state of calamity. Inisandig sa Proclamation number 84 nga ginpapanawag sa Office of the President nga nagapaidalom sa state of calamity sang 4 ka rehiyon sa pungsod bangod sang Bagyo Paeng. Ang pagpaidalom sa state of calamity sang isa ka lugar ang nagatugot sang pagpadasig sang rescue, recovery, relief kag rehabilitation efforts sang gobyerno kag pribado nga sektor. Gilayon man mapatuman ang pag-control sang presyo sa mga basic kag prime commodities kasubong man ang pagtugot sa paggamit sang Calamity Fund. Sa November 2 nga datos nga ginpagwa sang Office of the Governor, masobra sa 256 million pesos ang halit sa agrikultura nga nagalakip sang rice, high-value crops, corn fisheries damage, kasubong man sa irrigation. Masobra naman sa 1 milyon ka pesos ang production loss sa livestock kag poultry sang probinsya. 30,000 pesos ang facility damage. 127 naman ang totally destroyed houses kag 1,615 ang partially damaged. 37,641 ka mga pamilya o kun 149,218 ka persona ang apektado sang Bagyo Paeng sa Negros Occidental. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kakulang sa mga manunudlo kag mga pulungkuan ang nagsugata sa una nga adlaw sa pagbalik sang full face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan. May report si Nico Delfin. Sa pagbalik sang full face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan, exams ang nagsugata sa mga estudyante sa Bacolod City National High School. Sang nagligad nga si Mana kung taning exams pero ginpostpone bangod sang Bagyo Paeng. Subong nga may exams, makaigo ang mga estudyante kay tig 20 lang ka mga estudyante ang nagakuha sa exams sa kada classroom. Pero kung magbalik ng lecture sa classroom, ginapaabot nga may kapin sa 2,000 tanan ka mga pulungkuan ang kulang sa BCNHS. Very obvious subong mga problema not only in my school but majority of the schools probably kay we increase our enrollment. And then ang mga bangko to sa mga last 2 years nagkalaguban na gid mo. No? So ang mga classrooms tinamat-amata naton po may mga daara pa yung mga defective mga classrooms. Magluwas sa kakulang sa mga pulungkuan kag manunudlo sa pagbalik sang full face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan, hindi pa man fully operational ang mga kantin sa sulod sa mga bulutuan. Gani nagapangabay si Hilangre nga muman ang pamuno sa Bacolod City School Teachers Association nga dapat pabalunan sa mga ginikanan ang ila mga kabataan sang tubig kag pagkaon agod makalikaw sa balatian. Kantin gali sa subong hindi pa gid kadali-dali full blown no. Gina-require tangaraan sila sa mga medical health kag certificate sa aton man City Health
So pabalunan lang na palihog tubig para malikaw sa mga pamalatian kag matalonsay ang ila pag-eskwela diri sa aton eskwelahan. And then din ang GO ang nurse ko gali no, kulang ko diri sa school nurse. Not only in my school but in other school. So we hope nga mga dagko nga school matagaan gid sa school nurse kay ini sa face to face kinahanglanon ta gid ini. May 69 tanan ka mga public school sa Bacolod ang nagpatuman sang full face-to-face classes. Kalabanan sa mga public schools, wala na nagapatuman sa online classes pero nagalaom ang grupo sa mga manunudlo nga kuntani matigayon ang plano ni Mayor Albi Benitez nga mapabutangan sa mga libre nga internet connection ang mga eskwelahan agod nga makabulig ini sa pagtuon sa mga estudyante. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, nagahilapit na ang holiday season kag madamo sa mga bisita kag mga pamilya nga nagapinauli. Diin bala ang malapit nga pwede dalan sa bisita para makapaliwaliwa. Ina sa report ni Romeo Subaldo. Family outing bala ang gusto nyo kag at the same time, educational man nga trip pwede diri sa Farmville de Bago. Mga 30 minutes nga drive halin sa Bacolod, malabot ang barangay Antipuluan sa Bago City kung sa diin makita ang real life nga Farmville. Farm exposure ang ginatanyag sa kabataan kung sa diin na kalinain nga species sa mga pispis ang makita diri. May mga miniature horses, donkeys kag ostrich. Kun kape-kape, kaon-kaon with a view on trip kag napit lang nga biyahe halin sa Bacolod ang ginapangita, pwede naman diri sa Silom Cafe sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Mga 30 minutes nga drive lang via Barangay Granada. But siguraduhon lang nga may balon nga jacket kay matugnaw ang weather. Pero pangpainit sa tiyan ang ilang nga kape kag hot choco kag ang pagkaon pasabor. Ang ginatawag ba lang nga soul food. Mabusog ka na, malapit lang, makarelax ka pa. Kung ginapakita nyo naman malapad nga area nga exclusive lang para sa inyong pamilya o kung barkada, hindi mo na kinahanglan magsaka sa kundiin pa nga putok-putokan kaysa highway lang sa Barangay Pandanon Silo sa Murcia. Yari diri ang East 32 Garden for exclusive use ang pamilya o kung barkada nga area. May swimming pool, outdoor cottages kag may matahog nga views ang cliff. Senior citizens o kung kids pwede diri. Kung may nagapangita sa adventure, pwede man makapanaog sa suba pero dapat may balon nga extra nga ginhawa. Ang nami diri kaysa higad-lagid mismo sang highway. Kung gusto mo naman niya magkaon, magkape o magpiknik pero lapit lang kag makarelax ka, pwede naman diri sa Gianas Mountain Resort nga bago gid lamang nagbukas. Kung swertehon ka kag kung early ka pa, maabtan mo nga naga-fog ang lugar. Yara lang ini sa Barangay Mailom sa Bago City sa kilid lang sang PNOC kag sementado niya ang dalan pasaka diri. Ang swimming pool overlooking sa kabukiran, mahiganti nga Christ the Redeemer nga statue. For now, day trip pa lang ang pwede diri. May kalaan man sila kung hindi kaya gusto magpa-stress sa pagpreparar sa pagkaon. Mga 45 minutes ka drive from Bacolod City. Ini ang pinalamang sa mga lugar nga mahapos sa malapit lang malabot kung nagapangita ka sa short weekend getaway. Barb, kalabanan sini nga mga kapingan, mga resort, mga pandemic babies nagtuhaw tungod sa pandemic. Isa abala aming no, hindi ka maging ano man, do may maginabot. Hindi na pwede ko nidalaan sa ila. Amo naman mga kundi nang lapit lang. But is kada mo na subukin tungod sa pandemic gani na siguro na appreciate ta kung ano mayara kita sa palibot ta. At least usaran mo lang gawin. Correct. Kaago may mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.